Pamilya sang duwa ka seafarer nga taga Oton, Iloilo nga upod sa 38 ka Pinoy crew nga missing sa naglugda nga barko. Nagalaob nga ma-rescue ang ila himata. 12 ka taga Western Visayas ang sakay sa naglugda nga barko sa East China Sea. OWA Region 6 nangako sang bulig sa pamilya sa mga missing nga Pinoy seafarer. Nakatutok Zen Kilantang. Sa social media na lang ginpaagi ni Rowelyn ang birthday greeting sini sa iyabana nga si Leonido Torija Jr. Isa ang 39 anyos nga seafarer gikan sa barangay Kagbang Oton sa mga missing nga cruise ang naglugdang nga Gulf Livestock 1 sa East China Sea sang Setyembre 3. Sa baylo nga sa ulugon ang kaadlawan sang bana subong adlaw, pangamuyo nga kuntani makita na ini ang handom sang pamilya. Ako, ang safety lang gid nga tani makasurvive siya kung makabalik diri sa Suno kay Rowelyn, wala ini nagakadulaan sang paglaom nga makaupod sinikag sang ila 3 ka mga kabataan ang bana. Agosto 31 sang ulihin nila nga na istorya si Leonido nga excited na kuntani nga magpauli agud makita ang ila nga 4 months old baby. ang ikaduha ko ang babae ko pero gapamangkot na wala pa kapuli si daddy. Kay balaan niya nga madali na lang mapuli si daddy mo. Samtang sa Barangay Alegre naman, positibo man ang himata sang isa pa ka missing seafarer nga ma-rescue na si Julius Sanyonte. Istorya sang pamilya, Hulyo 23 lang sang nagbalik ini sa barko. Sa data sang OWA Region 6, 12 ka mga seafarer nga taga Western Visayas ang nalakip sa mga missing nga crew. Isa ang taga Bacolod City, 2 ang taga Iloilo City, kag 9 ang taga probinsya sang Iloilo. We continue to pray along with you sang safety and well-being sa aton na mga simata kag sa mga seafarers. Rest assured, whatever the result ng aton search and rescue operation, OWA will provide service and assistance sa inyo. Suno kay Maldes, may 2 ka mga crew nga lunsay mga taga Cebu ang na-rescue apang temporaryo nga ginsuspende ang search and rescue mission sa 40 pa ka mga missing crew bangod sa malain nga tiyempo. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.